Sa sining mga tinion, makaupod ta live sa spotlight na gikan sa Tanza Public Cemetery ang hepe sang City Operations and Management Unit sang Iloilo City Police Office nga si Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr. para hibaloon ang security preparations sa Tigkalalag 2023. Good morning sir, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Yes ma'am, good morning kag sa tanan nga nagatanaw kag pamati sa inyong station mayong aga kag sa aton nga pagselebrar sa All Saints Day kag All Souls Day mayong aga sa tanan. Sir, pila ka personnel sang Iloilo City Police Office ang naka-deploy sa Bong para magpasiguro sang kalinong kag katawhay sa Tigkalalag? Actually, ma'am, ang aton nga deployment sa Subong, we have a dedicated police personnel para lang sa mga patio naton. So we have 22 ka mga cemeteries. Kag sa 22 nga ina, may ara kita pulo ka private, pulo ka public cemetery kag 12 ka ka private cemetery. So we have a dedicated number of 310 ka mga PNP personnel para lang magbantay sa aton nga mga patio, to include ang aton nga police assistance desk sa mga entry exit sa aton nga patio diri sa especially sa mga dalagko nga public cemeteries kag mga dalagko nga public cemeteries naton. So full cover kita tanan ang aton nga security preparations na in place na naton since from and sa deployment sa aton nga polling centers from school to cemeteries ang aton deployment. So sa Subong, tanan naton nga mga sementeryo, may pulis kita nga nagabantay, may ara kita police assistance desk, may intel coverage kita, may ara kita roobing kag area security. To include ang makita naton sa mga sementeryo naton, ang aton nga katapo sang aton nga support group or ang aton nga kaupod sa aton nga pag-secure sa aton nga mga sementeryo, ang aton nga Bureau of Fire Protection, kag ang aton nga Coast Guard nga may mga elements or may mga personnel sila nga na-assign to include ang aton nga ang mga ting nga makita naton diri sa may Delgado side sa aton nga sementeryo diri sa Aglipay, Chinese kag sa Catholic, ang aton nga mga members ang city government nga naga-alert ang aton nga task force voltahe. Ari man din naka-plaster na ang generator in case nga mag-burn out sa lalo na kay karon sa hapon. Pero rest assured nga aton nga more naka-standby. So tan ma'am nga nga deployment naton naka-start na kita starting yesterday para sa sining All Saints Day kag All Souls Day. Okay. Sir, anong mga bagay o konbuluhaton ang ginadumilian ilabi na gid sa aton mga patio? Sa Subong ma'am, gina-implementar gid naton ang aton nga pagbawal sa mga armas. Armas naton nga bawal ang armas sa sulod sang sementeryo kay naga-effect ang aton nga Executive Order 140 ni Mayor Treñas nga include pa ina kay in effect pa subong ang aton nga gun ban sa aton nga election period. So bawal ang armas, may lisensya man na, lalo na gid ang wala, bawal. Then bawal ang mga deadly weapon. So gaalabay o nagaagi sa aton nga police assistance desk, gina-check sa aton nga mga personnel ang nagasulod nga mga tao, gina-advisean nga ginapa-confiscate namon ang ang makita naton nga bawal, especially ang mga bagay or mga blunt objects or pointed objects nga pwede magamit kung may concern or trouble sa sulod sa mga patio naton. So ginabawal man naton ang paghampang sang anuman nga sayo sang pagpanahor. So bawal ang pagpadala or pagdala sang mga deck cards or mga baraha or other gambling paraphernalia sa sulod sang sementeryo. Kay bawal sa aton nga executive order and the same time maga-implementar kita sa aton nga anti-gambling law sa aton nga sementeryo. Then ang pagpanahor, ang pagdala sa mga sounds or karaoke, bawal ang karaoke lalo na nga magadisturbo sa aton nga mga taga-bisita sa patio naton kay
i-remember naton ang aton nga mga namatay dapat tagaanta sila sang yung mag-offer kita sang pagpangamuyo, no? Hindi naton sila dapat pagdisturbohon. We will visit yung mag-commemorar sa sining activity, sa sining okasyon nga matauhay or malinong. And mga bawal man ginabawal na mga drones nga ipalupad except kung ang iyasang aton nga law enforcement agency kag may permit. Pero sa subong wala kita sang permit nga nahatag ang aton nga city government sa pagpalupad sa mga drones except lang sa mga law enforcement agency naton. Bawal man ang pagstay overnight sa aton nga mga patsyo para as part of our security measures. Ginabawal sa executive order naton ang pagstay overnight. Pwede sila kasi until karon sa gabi and then we will implement nga i-clear naton sa mga siguro banda last 10 na or last 11 sa gabi karon with coordination sa aton nga mga administrador sa aton nga mga patio. And bawal man ang ang mga bagay nga naton mga ginadala naton nga mga combustible materials inang mga gas nga magakosa nga either sunog kay nagakasindi ka kandila. And ang inang mga combustible materials, mga gas, mga butane or ini material nga pwede madakop sa aton ginsindi nga kandila. So ginabawalan man naton o ma-prevent naton ang sunog or ining disgrasya sa sulod sang patio naton. All right, thank you very much Lieutenant Colonel Rene Obregon sang Iloilo City Police Office. Yes, ma'am. Thank you, good ma'am. On behalf of our City Director, Police Colonel Jerry Stephen Coronica, na nag-attender man, ginatunga-tunga lang namon with our PIO, Police Major Sheila Sangrines, ang aton nga activity. Kag ginasyon naton nga gina-check naton nga mga sementeryo nga ready ang aton nga mga personnel. Kag kita naga-advise kita nga ang mga nagakadto sa patio kung pwede magdala sang tubig, no? Kay mainit ang tsimpo naton. I-rehydrate aton nga kaugalingon aton lawas para di kita ma-hydrated diri kay medyo mainit ang panahon naton, and then magdala sang protective gear lalo na gid ang payong or anything nga pwede protection sa aton nga ulo or sa lawas naton while we are visiting our cemeteries kag pangamuyo kita kag nagasindi kandila dapat proteksyonan taman ang aton nga kaugalingon. That's all, ma'am, and kabay ang taon nga pumuluyo sa siyudad sang Iloilo mag-celebrate sang aton nga kommemorasyon kay once a year lang ta nagabisita, and hopefully hindi lang sa November 1 o November 2. So may mga special event kita o special occasion magbisita nato ng mga aton mga pinalangga sa patio. Madamong salamat Sir Rene Obregon.